Karon ang Inyo News Team. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, mga residente sang Barangay Alihis nga naapektuhan sang landslide pangitaan sang relocation site. Kapulisan sa probinsya nakaalerto bangod sa bagyo Agaton. Sa balita nasyonal, 22 kamatao patay sa landslide dito sa Leyte. Omicron XE posible magsulod sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Maayong aga Bacolod, mga aga balugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes Santo, Abril 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban Good pa. morning, Action Doors, and good morning, mga ka-action. Yes, maayong aga, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, happy Tuesday. Tuesday. Matugnaw sa gihapon nga Martes, mga ka-action. Martes Santo, Abril 12. Di ba? Kumusta ang imong tiyagda? Duga pa nga feel, hindi mo nga duwa. Duga pa nga feel, hindi nga duwa. Balo ka mga Tamang action. chill lang. Ari kami sa daw temporaryo na muna na yung kuan, nga studio, Aha. nga announcers booth kay manug Holy Week na, basta Holy Week nga ni gina rehabilitate gina-rehab pa ng aton nga main studio, no? Main booth naton. Subong to ka major rehabilitation, yun kinang lang, nga pull out yung kami nila. Dari kami yan, isa temporaryo So, na diri mo kami nga anay. studio. Okay, so Kita mo mayong mga aga. likod mo muna ang kuan ho. Magani, kitaon. May malabay, di karon kitaon, hindi sila. Sige lang ha, mo ginaya kay para pagbalik naton the best naman ang aton nga Yes. studio, no? Sa mga ka-action naton dira, good morning daw, kumustang panahon daw, sige gyapon ang ulan-ulan. Pati ganing ulan subong action boy. Pero nagamamat naman, ano? Yes. Kabay pa nga ining Biyernes, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, kag Domingo de Pascua. Kabay pa nga mangin matawhay na ang atmos nga panahon. Hopefully, no? Although may isa pa kabagyo, no? Ara sa away pa kasunod sa par. Wala man. Pero basi kung matunaw mo lang. Kabay pa, no? Kabay Pamayo pa. naton, no? Sige, good morning dira. Arami ra ka na? Yes, good morning kay Ray Flores Barrioga. Cold morning sa imo. Kay Miss Jinky Dialagdon. Good morning, Miss Jinky. She's watching. Diri ko blay butang ko niya monitor. Para doga atubang ko sa camera. Kay Rochelle Magbanwa. Good. Rutsil Rutsil, Magbanwa. Dira sa may Los Baños, Laguna. Good morning. Si Kay Juliet Quezon, nakuha mo nag-greet mo, no? Juliet Quezon, siyang sunod. Good morning. John Villarosa, thank you so much sa 75 stars. Good morning man kay R.R. Hinyo. Bunga nga nag-sad kagid. Ano lang kami, temporary lang man niya. Kay may Nag-rehab lang, nag-kwan lang. nga mo dito nga studio. So abangan ang pagbalik kay mas bongga. Correct. Pero hindi pa na amo na subong ang pabongga action boy kay it takes 2 to 3 months ginagaling pabongga. So subong anay kay wala na nila nga aton bala nga may sa babaw. Ang anay ko no. Kaya sa next nga pag renovate na gini action boy butangan sa mga bongga nga lights. Pinta. Nga do, oo. Ang colors ang wall. Do
guess mo lang ko sa kapihan sa Ano yun? kapihan sa action. Kaya Turco Junko, good morning man. Tanog Gisok, good morning. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning Dennis. Leia Jean Palabrica Capitulo, good morning man. Miss Jinky Delagdon, good morning sa imo. Kay ginatamyaw niya man ang tanan nga members sang sang ARB kag ang iyang nga mga friends and family, good morning sa inyo dira sa may Banwa sang Don Salvador Benedicto. Excited ko na si RR sa aton niya news sa aton niya booth, announcers booth. Yeah. So abangan mo na, abangan. Dennis Richard Tiboroma, akala ko po nasa kabilang stasyon. Actually, kapihan sa action ni Subong Dance, charot. Kay bongga sang sana, nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Yeah. Kay Mili Lioligo, good morning sir. Maulanon man nga panahon sa imo. Erwin Davao, good morning. Kay Athea Kim Meriman, good morning Athea. Kamusta dra ang Mursya Subong? Kay Joshua Bia, good morning sa imo. Kag gina-greet niya gid si kumari niya Vanessa Mayo and kumari Jinky Delagdon. Good morning man ha kay Doc Matt Mayo dra sa Rochester, Minnesota. Okay? Erwin Davao? Nag-greet ko na siya nag-greet kanina. mo na siya. Diri na ta kay Rochelle Fulgencio Susana. Go. Sige, kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Keep safe naman dira sa inyo sa Don Salvador Benedicto. Ricky Galvez, kag Rodora Secuya. Sa kay Lulet, kag Jody Alagdon, good morning. Karina Villaflor, Aldris Jan Apil, Al Cherry Lynn, Jen de Alagdon, Jane Agor, Grazel May Villar, Florence Mallorca Rifuela, good morning. I love you. Siling ni Kuano, siling ni ano bala ni Jonathan. I love you si May Gorone. Sa kumari mo bala I Montebella. love you, Joy Fuentebella na. Joy. Sorry na. Alay mo na si May Montebella. Kasala naman siya. Lain mo na si May, ora mo na sa. Like, sino na si May? Do Mary Joy mo na sa? Then Mary Joy ka, Mary Joy ka lang. Sorry na, may sala naman. May sala na naman siya, action boy. Happy birthday sa kay Ricardo Rifuela sang Barangay Pandanon. Yes, sige. happy birthday! From Jinky Dialagdon. Standby na sa atong mga balita lokal. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, gin-evacuate ang pila ka mga pamilya sa Purok San Jose, Barangay Alhis, siyudad sang Bacolod, kasunod sang landslide nga nagluntad kahapon sang agal Lunes. Sa record sa Bacolod City RRMO, temporaryong nagatiner sa EJ Garcia Elementary School sa Barangay Alhis ang siyam ka pamilya sa mga lugar. Ginpahayag ni Jose Evram Vera sang Bacolod City RRMO, ginpatuman ang forced evacuation kasunod sa pagkatiphag sang tuta sa Pangpang sa dinagatindog ang ining mga balay. Wala sa may nasamaran sa insidente. Namonitor man sa Bacolod City RRMO ang pagtaas ng level sa tubig sa Carvic, Mandalagan, kag sa Purok Calamansi kag Riverside sa Barangay Banago. Suno kay Fera, padayon na ng ilang monitoring sa mga kasubaan sa syudad nga karon yara sa orange level o kung posible ang pagbaha. Sa pinakauling heavy rainfall update sa pag-asa, ang Negros Occidental ang yara sa yellow category o kung paabuto na ang mabunok nga pag-ulan. Landslide incident nga natabo sa Purok San Jose, Barangay Alihis. So, ang landslide, why man siya nagtugas ang any casualty or damage sa houses. But then, because lapit na lang gid sa may Pangpang, kundi nakatindog ang mga panimalay, nag-force evacuation kita sang mga individuals nga ara dito. Ang kabayan sang pahayag ni Jose Evram Vera sang Bacolod City RRMO.
Hindi na pagpabalikon ang siyam kapamilya nga naapektuhan sa landslide sa Barangay Alihis kag sa Baylo pangitaan ng mga inis ang relocation sites. Interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni CDRMO Cluster Head Joe Marie Vargas, tama na kadelikado sa mga biktima ang pagbalik sa lugar sa tiyo niya maguntat na ang maulanon nga tiyempo. Dugang pa ni Vargas, ila i-inspeksyon ang lugar sa tuyo nga malikawan ang ano pa nga panghitabo nga mahimo ituga sa pagkatiphag sang duta. Ginalerto na ang tanan nga kapulisan sa probinsya sa maulanon nga panahon dulot ni Bagyo Agaton. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, nagalibot karon ang kapulisan sa malugar nga posible may mga kalamidad nga magluntad. Dungan pa ni Donasco, nakasuksok na sila sa uniforme nga gamit sa pagpang-rescue. Nag-abiso man ang kapulisan sa Bungluyo nga maghalong kag magbantay sa ila nga sitwasyon. Nakahanda na ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo sa pagdumdum sang Semana Santa. Suno kay Nokpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, may mga kapulisan nga i-deploy sa mga matawo nga lugar kaangay isang simbahan, terminal kag pantalan. Dugang pa ni Donasco, may mga kapulisan man nga maga-monitor sa mga kasubaan, mountain resort kag beaches. Naghingyo ang otoridad sa kooperasyon sang publiko para sa matawhay nga pagsaulog sang Semana Santa. Nagapangabay ang pamilya ni Ivor Larit sa Police Station 7 nga buligan sila nga makita kag mabalik ang yas nga bata. Suno kay Betty Larit nga iloy ni Ivor sa pihak sa panawagan sa mga nagkalain-lain nga progresibo nga grupo, nagapanawagan nini kag ang mga kabataan ni Ivor nga ipakita ng ilahimata matapos gin-report nga missing sa tong tialikdan nga Martes, Abril 5. Dungang pasang iloy bilang organizer sa Kadamay Negros, si Ivor ang nagbulig sila pamilya kay iban nga mga imol nga taga-syudad para makaangkon sang salayluhan nga balay sa Abada Sky Relocation Site bago natalana na nga i-demolish ang napuluyan sa Banga Arca, Mansilingan. Nagapati naman si Betty Larit sa posibilidad nga gin-abduct ang bata kag gintago lamang. Mangayo lang gid sang nagatago sa iya nga maluoy man sila sa bata ko kay ang iya kabataan dili nagaantos man sang kahidlaw sa iya kay bisan sila pagkaon hindi sila kakaon sa insekto kay ang ila na paminsan nga makatupad sila sang ila amay. Ang kabahin sang pahayag di Betty Larit ang ilois ang ginatak nga si Ivor Larit. Nagaantos ang pila sa isa ka lalaki sa iniyang ginbuno sa Purok 5B, Barangay Gilungan, Banwas ng Kawayan, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Bernard Velado, 35 anyos, soltero, kag nagapuyo sa Barangay Vista Alegre, Banwas ng Ilog. Samtang suspect ang ginkilala naman kay Armando Oliverio, 18 anyos, soltero man, kag nagapuyo naman sa lugar sa insidente. Sa investigasyon sa Kawayan Police Station, ang magpakaisa nga si John Ray Oliverio kag suspect lakip ang biktima ang nagainom sa makaulubog nga ilimnon. May nagluntad nga kumusyon sa tunga ng John Ray kag Bernard nga gilayon naman ginbuno ni Armando ang biktima igo sa tiyan. Ginembestigahan pa ang pinakarason sa ang krimen. Action Radio Philippines Standard Time, Lasay 13. 22 katao patay sa landslide dito sa Leyte. Samtang Omicron XE posible magsulod sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3. Kakuan si ano ka ano ganinado ka ang initiative bla kang iyang artistic prowess bla. Kita mo na mag-birthday siya. Palakpakan to siya yan eh. Plakpakan si Sir El Rey Dotilio. Nag-iisang Sir El Rey Dotilio. Yes. Sa Aksyon Radyo Bacolod. Gina Macapasientos, good morning dira sa Barangay 29, Gliceria Hilbuena. Have a nice day to you. Faustino Capilio Navarro Jr. Atia Kimeriman, maulano ng Murcia, super tugnaw. Hindi ka mamaligo, tiyay. Hindi naman ni siya tiya maligo, for sure. Sige na. Nerwin Sakmar, good morning, man. Miss Jinky, thank you again for the 200 stars na send, no? Kay Raymond Medes, I don't know, dabi manansala? Ano gani? Raymond Medes. Raymond Medes. Hindi ko makita si Raymond. Itada. Makitawan ko sana. Okay lang. Wala tulat ka lang. Marivic Jeg Hegan Talavera, good morning. Manankil. Manankil, galit. Manankil. Sige. Rochelle Evangelista, good morning. Te mustada, sige bligyata kay Gaulan. Gani man no. Kay Florentino Carlo Palma. Good morning, man. Alan Marlinco sa La Carlota City. Ay, La Carlota, kumusta ka mo dira? May mga area man to sa La Carlota nga daw ginabaha, no? Oh, correct. Halong-halong gid mga ka-action. Alerto. Dennis Nuestro, good morning, mandra sa Woodfire, Bacolod. Ang daw ina-blues ni bala si Raddy mo, Raddy Reyes. Raddy Reyes. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Reynard Halandra, good morning man sa Halandra, Bantige, Dagaman, kag Urbina family.
Angel Grace Panhilason, watching from My Stage Hotel, Narita, Japan. Uy, Ay, sa may Japan. Japan. Kagaliya sa Japan. Ara sa Narita. Japan. Japan. Oo. Oh. Nano ni mo Hindi mo naman. sala pa ko. Ikaw wala ko sala ka man. Kay Ma'am Luing Melos, morning dara sa imo Luing. Kay Melchor Melos, good morning, Yes, ma'am. maayong aga. Oh, Mike Batista from City Village, Kabug. Kabog, good morning. Sa tarang taga-barangay Kabog, Bacolod City. Sige, go. Kay Athea Kimeriman, sila niya maligo gid Kuya Action Boy. Biskan ano katog na. We. Nugay Athea. Don't me. Yeah, don't me. Wag ako. Kay Eileen Valenzuela, good morning and may aga gid. Kay good morning and may aga gid. Ano naman? Kay Selim Tams, good morning. Si Miles, Rodora, si Kuya. Si Miles gano'n na. Ha? Miles. Miles. Agin suli ya, Miles. Wala na ko panahon pa mag suli-suli. Ano ni ko no? Rodora si Kuya, niya Si yung Rod- gambal sa basuriro nga nagapangkuha sa basura diri sa Deco Homes sang Domingo. Ginpudyot Naman. ka ang akon solar radio, ginbulat sa kilid Ay, sa siling akon balay. kugid no. Ay na. Abi aguro. Tiway ko sinunay nga basuriro Oo, daman. sino nga ba suriro? Man kay feeling ko guro may rotation mas laguro sa duty mo. Oo. Sige ah. Oy. Kabay pa mauli ya, no? Sa IPM, tabi kay kita pamatian na balita, kagarana, kung Domingo. Oh. Tigin bulat-bulat na na. Balong ka ko daw ay nang isang battery. Blay, bulat mo na. Gani man. Ay, gindal. Naunsa man di ay, oy. Amin ko, ano yung kinabulat na? Yung battery lang. Pati radyo na lang Pati gituro radyo, para, yung bulat na. para grabing energy. Basi mauli mo damigo, no? Kay Rodora si Kuya. Di kay solar radio, man siya mong tiginabulag yun siya eh. Solar radio siya Action Boy. okay. Oh. So kuna yung battery nung ibangad lagko na no, nga mo nakadlag ko. Battery nga may kureng, Oo. Ginabulad na siya yan. Mas Di nandang subuya nga. kay solar radio niya, ti of course, kinanglan git sang init. Baliway na saya. Ang Why na siya battery? Why sa Pero mayroon man guro nga may battery, depende guro eh. Solar radio. Okay. Sige, mo naging bulad siya. Yes. Kay Sir Philip Alonsegay, good morning man. Kay Ma'am Eleanor Fukuda daha. Kay Hada mo Maria Rivera Tess Morayama, good Anan morning. sa? Japan. Kay good morning tuguli sa imo friend Bala Action Boy nga nagabot Yes, bala. Kay ano ngalan niya? Beth, Miss Elizabeth Beth, Lamprea. thank you so much gida sa imo pasalubong. Yes, oo. From Bongbongs. Ay, sorry, from Thailand. Kaya Quincy Stewart, good morning. Kita ko to dayon ang pasalubong niya sa imo. Kita ko to nato natakod mo na dayon. Natakod ko na dayon. Yes. Amo ko Amo ko sa naka-quick. Kabalo ka na sa wakas. Sa balaan ko na kung ano to. Ka nice kay ka very aesthetic. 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 Ano aesthetic man? Naka-aesthetic. Wala ka na pala explain si mo. Naka-social. Wala siya action boy. Naka-aesthetic. Naka-namin siya. Aesthetic. Gawin na yan. Aesthetic. Aesthetic. Mo na yan. Hindi kayo magbatod sa mga aesthetic. Mo na yan. Balak na yan. Athea Kimeriman. Maligo. Gid siya ako no. We. Hindi ko mapatiya. Athea. Kay Jem Springa. Ano ni? Basi mapainit sa tubig kay Lula ya. Gani. Oo, Pain. gana Oy, ko. sugo. Ano pa si Lola mo? Oy, bad. Jem Spring Grasses. Good morning, man. Yes. Edwin Pantaras. Oy, good morning. Tito Edwin. Teto. Tito ni siya Action Boy ni Action Eden. Kasabad. Manis ang kondila, man. Tito ni siya ni Action Aesthetic lang Eden. gatingin mo, ma. Very aesthetic. Good morning. Sa tarang nga naga-monitor ko na sa Sininga Station. Yes. Sa Sininga Station. Maayong agas. Good morning. Papa Edwin ni Kwan ni Action Eden. Papa Edwin. Ato to sa Action Eden no sulay-sulay sa ulan. Gusto ra kitong tuhod ito. Nga, may Gusto ra arthritis na kitong siya. tuhod ya. May arthritis man siya? Ha? May arthritis man siya? Yung arthritis 2.0. Sige, standby na sa mga balita national. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candid Ang bayan, numero 1. Sa detalye na sa ating panguna ng mga balita lokal, akong balita nasyonal. Ginpahayag sang Baybay Leyte Police Chief nga 22 ka tao ang napatay sa landslide tungod sa madamong nga ulan dala sang Bagyo Agaton. Sunod kay Baybay City Police Chief Colonel Jomen Collado, ang mga bangkay na recover sa 4 ka barangay nga napektuhan sang landslide. Panay sayon ni Collado na recover ang 16 ka bangkay sa barangay Mailhe, 2 sa barangay May Patag, 1 sa barangay Bunga, kag 3 sa barangay San Agustin. Sa karon ginkumpirmar pa sa otoridad kung pila ang gin-report nga missing persons bangod sang Bagyo. Ginanunsyo sang telecommunication firms kung may pilar ka mga lugar sa Visayas ang nadulaan sang kuryente kag nadula man ang mobile services bangod sa Bagyo Agaton. Sa report halin na alas 9 kahapon sing aga, wala na sang serbisyo sa pagtawag kag text ang Globe Telecom sa 24 ka banwa sa Leyte, 16 ka banwa sa Southern Leyte, na 10 ka banwa sa Bohol kag 4 ka banwa sa Cebu. Apektado naman ang data connection sa 24 ka banwa sa Leyte, 15 sa Southern Leyte, na 10 sa Bohol kag 2 sa Cebu. Sa karon nagaprepara na ang Globe sang libre nga tawag kag charging station sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo nga iplastar sa tion nga mag-ayo na ang kondisyon. Nagpaandang naman ang grupo sa mga doktor nga posible makasulod na kag mabatyagan sa pungsod ang Omicron XE subvariant sa Mayo kung magapadayon ang manubo nga kadamuon sa nagapa-booster shot batok sa COVID-19. Ginpahayag ni Philippine College of Physicians President Dr. Maricar Limpin nga naganubo na ang immunity sa mga tao nga nakakumpleto sa 2 ka doses ng COVID-19 vaccines nga magaresulta sa pagkatrasar nila sa impeksyon sang mga bag-o nga variants ng virus nga mas makalalaton. Sa datos ng Department of Health, yakapin sa 12.2 milyones ka individual pa lamang ang nakabaton sang booster shot, samtang 66.2 milyones ka Pilipino ang fully vaccinated na. Sa piyak naman nga wala pa sang pagtaas ang kaso ng COVID sa pungsod, wala pa sang may natumod nga Omicron XE, dako ang posibilidad nga makasulod ba sa pungsod, ilabi na nga bukas na ang tanan nga borders ang pungsod sa mga dumulo nga biyahero kag turista. Naka-record ang Pilipinas ang kabilugan nga 1,906 ka bagong kaso sa COVID-19 halin Abril 4 tubtub 10, 2022 nga mas manubo sang 29% ikumparar sa na-record nagligad niya semana. Sa weekly case bulletin sang Department of Health, ang daily case average sa isa ka semana ang yara sa 272. Ang daily case average ang mas manubo ikumpara sa 382 nga na-record sang Marso 28 tubtub Abril 3 nga may 2,679 ka bagong COVID-19 infections. Ginapakita man sa datos nga 707 ang severe kag critical cases nga na-admit sa karon sa mga hospital bangod sa virus. Ginpahayag naman sa Department of Interior and Local Government nga nagnubo ang kadamuon sa ginakabig election hotspots sa Mayo 9 eleksyon ikumparar sa 2019 nga midterm elections.
Suno kay DILG spokesman Jonathan Malaya, may 300 lamang ka lugar nga nakabig election hotspots kag kalakip na dire ang in-classify nga red areas para sa karon nga tuig nga eleksyon. Mas manabo ini sa 946 nga record sang 2019 nga eleksyon. Ginbasihan sa pag-identify sa lugar nga sakop sa category red, amo ang kasaysayan sa election-related violence, presensya sang private armed groups kag komunista sumuman ang namonitor nga mainit nga away politika sang mga nagapapili. Hindi pa panahon na gudbawion ang deployment ban sa pila ka mapungsod sa Middle East. Ini ang pagpatin Labor Attaché Alejandro Padaen sang Philippine Overseas Labor Office sa Lebanon kag suno sa iya, mas makaayo kung makig-angot anay ang manatungdan ni opisyal antis bawion deployment ban. Una na ginpahayag ni Migrant Workers Secretary Abdullah Mamao nga irekomendar niya kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagbawi sang deployment ban sang Filipino workers sa Saudi Arabia amuman sa Libya kag Iraq. Apang rason ni Padaen, madamo nga pungsod sa Middle East ang wala pa nakatibawas kag wala pa sang nakasugtan angot sa standard contract labi na sa mga domestic workers. Suro pa kay Padaen, mahimo mas makapaayo kung tun-an-anay sang hustong sitwasyon antis liwat nga magpadala sa mga OFW sa pila ka pungsod. Sa katapusan nga bahay sa atong balita nasyonal, samtang ang syudad sa Manila naghahanda na para sa maangkon ng Smart City nga status. Ang local government unit nagdaog pagid sang 3 ka awards sa Digital Governance Award, Best Practices in Information and Communication Technology sa naligad nga Oktubre 29 tuig 2021. Ang ining awards naglakip sang COVID-19 Testing Center Web Lab IS, Best in LGU Empowerment Award, City Level, First Place. City of Manila Connection for Inclusion Award, Best in Customer Empowerment Award, City Level, First Place. Kag ang Business Permit Licensing Service, Best in Business Empowerment Award, City Level, Second Place. Damlag pa ang gobyerno sang Manila nagpatigaan sang partnership sa software giant nga Microsoft nga magabulig nga mapadasig ang goal akong tinutuyo sang LGU sa pagtukod sang 21st century economy nga magapasanyog sang pangabuhi sa mapigado, mapasanyog man ang job opportunities para sa mga middle class kag mapasanyog man kung paano ang gobyerno sang siyudad sang Manila nagatrabaho. Ginpahayag na Andres Ortola, Country General Manager sang Microsoft Philippines, nga ang siyudad sang Manila ang nagpatigan sang dako pagpanghangkat sa ilang ambisyon nga maging smart city kag ginatan-aw nila o ginapaabot nila nga makatrabaho pod sa Manila agud masuportahan ang ilas ning transformation efforts kag ginalauman nila nga makatag sa inspirasyon ka makabulig sa iban nga mga government units kag ahensya sa bilog nga Pilipinas. Ang digital transformation amo ang korason sang administrasyon ni Mayor Isko Moreno sang siyudad sang Manila sa pagpungko bilang City Mayor sang Hulyo 1, tuig 2019. Nadiskubrihan ni Moreno nga ang siyudad kulang sang baseline data nga gintalana para sa population, family size, income kag education. Inyong ipamatian ang mabalita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition o podgapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabat. Kag Action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio.